22. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga tagbalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Tan ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Huwag na kita asalasan wava media ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sang daragko ng mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas ang pong sila sa mga balita sa batang sa nginampang, balita sa artista. Karon na sa mga balita subong man mga tubiko ang mga sentro sa nga talakayan subong aga sa mga balita lokal. Ang presyo sang crude or sang diesel kag gasolina nagasaka naman subong nga aga. Ini na ang ika-12 nga sunod-sunod nga mga sinemana sang big time price hike. Bacolod City Police Office meron sa nga paandam kag-reminder sa mga gas stations. Ilabi na subong nga tiyempo eleksyon na banwa. Kagabasi mag-also naman ni mga hold up men. Kaya kahapon meron sa nga gas station. Again na hold up adra sa may barangay Alihis. I-check at na karon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Ang pila ka mga merkado na to na diri sa may syudad sa Bacolod, ginapay dalo man na sa may rehabilitasyon na banwa. We have a Burgos Market, ang Central Market, kag subong man ang Libertad Market. Kasunod na sining pondo nga 50 million pesos na ginapain para sa ilang repair kag renovation or rehabilitation na banwa. I-check at na karon na dira sa may Burgos Market kay igasaylo na ang pila ka mga vendors. Samtang ginapay dalo mabanwa sa rehabilitasyon ang nasambit ang merkado. Inakaroon na sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Kasunod suning request sa pila ka mga manufacturers sa banwa nga magapasaka naman sa presyo sa mga basic kag prime commodities. Le-check na to na karon na kung ano na ang monitoring sa nga to na suning Provincial Veterinary Office sa presyo sa manok diri sa may probinsya. Ilabi na nga daan na ginatangwan man nato na banwang ma-prevent ini nga pagsunod sa bird flu nagikan na sa Luzon. Manginakaupo dato na karon na via Zoom si Provincial Veterinarian Dr. Renante Dizena. Sa mga balita nasyonal, update na nato na sa patag sang politika. Senador Manny Pacquiao nagpanindugan nga hindi mag-withdraw sa presidential race. Tubdo ba nga hindi siya magakita sa nga senyales halin sa kahitaasan. Sa piya ka banwa sining manubo nga rating sa survey ka Leo de Guzman ang nagapanindugan nga hindi man mag-isol sa presidential race kag hindi man magsuporta sa isa ka kandidato. Preparado na diri kag nagapadayon subong ang printing sa mga balota pagagamito na sa May 9 elections. Ang isa diri sa ginalantawa sa COMELEC nga tingiban na draba si mga nagkalamatay na bilara pa sila sa listahan. Wasang adlaw pagatukuron na sa Commission on Election sining Task Force kontra Bigay amo ni ang magatutok sa vote buying. Ang mga lider sa simbahang Katoliko nagapanawagan sa mga Pilipino na botohon ang ini mga worthy nga mga leader nga mayara sa sincero nga intention. Sa iban pang mga balita nasyonal, nagasugod na banwa ining pinakadako nga balikatan na exercises sa tunga sang tropa sang Pilipinas sa Estados Unidos nga pakigbahinan na sang malapit na 9,000 ka mga military personnel. Sa mga balita international, US President Joe Biden nagapanindugan nga tiwala sila nagapanawagan nga dapat isla na ang presidente sang Russia. Kasunod sining statement ni Biden nga isa ka butcher si President Vladimir Putin. Sa balita sa entertainment, kunado ba niya kayo di ba makamove on na mga artista sining ginaobra ni Will Smith kahapon sa may Oscars Awards.
Wanya bala sa ka isa tablado kagatampaon ang ining presenter nga si Chris Rock nagahingyo man to siya sa nga pasaylo. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 7 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Why na ni katapusan nga pagsinakaaya sa nga presyo sa produkto kasunod man na siling wala man untat nga pagsaka sang presyo sang diesel kag gasolina kag subong man kerosene diri sa aton sa Pilipinas kag mangin sa bilog nga kalibutan. Bago na sining nagapadayo ng tension dito sa Ukraine kasunod sa Russian invasion. Sa konfirmasyon na diri sa Department of Trade and Industry banwa kabugusan ng 33 ka mga basic necessities and prime commodities ang nag-request naghingyo banwa nga mapasaka sang presyo sang ilang produkto bangod sining pagasaka man sang presyo sang produktong petrolyo tuga sang Ukraine-Russia conflict. Sa statement ni DTI Secretary Ramon Lopez Banwa ang ining epekto sang Ukraine-Russia war ang mamatyagan na subong diri sa Pilipinas. Kagmayara na sang paggahulag sa presyo sang mga produkto nga mabakalan naton katemo maning rason sa mga negosyante ang ining pagsaka sang oil prices. Actually, silingan niya diri na-report na sa mga grocery stores ka mga supermarkets nga mayara na sang paggasaka sang mga produkto nga ginabaligya sa ila. So, halin sa nagsugod, suno din kay Trade Secretary Lopez ang ining gera, wala pa sang adjustment pero mayara sa nagsumeter sang request sang adjustment at ang kagamoni ang ginatunan sang Department of Trade and Industry. Siguro silingan niya, hindi maganubo sa 33 ka mga produkto ang ining nagahingyo kung na pwede makapasaka sila sang presyo. Kalakip diri banwa sa 33 ka mga produkto ang gatas, canned goods, kaangay na gid lamang sang sardinas, meatloaf kag iban pa nga mabakal nato nga ara sa lata. So ginalantaw subong sang Consumer Protection Group sang Department of Trade and Industry para nga madeterminar dara ang ining cost adjustment at least banwa maaprobahan ini kung ang gina-request nila ang justifiable man o kung medyo mataas gid or amo lang niya nga amount ang aprobahan sang Department of Trade and Industry. Sang nagligad nga bulan sa Enero, naghatag sang updated nga suggested retail price para sa basic and prime commodities ang Department of Trade and Industry. Kaangay na gid lamang sang can kay iban pang mga food products, bottled water, dairy and common households o kon ang kitchen supply. Pero tindi nato na sinimalipod man ni Garabanwa, nagiban na diri why man yan siling biya nga nagapahalata gid bala o kon nag-anunsar but amo na ning mabatyagan sa mga konsumidor ang paggasaka sang presyo sang sining nga mga produkto bisan pa gani mga utandon na subong perte kamahal. Hindi naman natin tinatanggal sunod diri kay Secretary Lopez ang suggested retail price system. Amo ni ang giya para sa mga konsumidor lalo na or ilabi na sa mga basic necessities and prime commodities. Bukod silingon, gina-monitor sang ahensya kag antes pa man makapatuman sang increase ang mga manufacturers nagalabay sila sa Department of Trade and Industry para nga may baluan kung sila ang pahanugutan. Kung pahanugutan man ano ka dako pila ka pesos sabi ang ining igadugang sa presyo sang sini mga basic and prime commodities. Kay nagligad maya pila diri ka mga nagadulso sa Department of Trade and Industry banwa
nga mag-implementar sang price freeze sa basic necessities. Kadungan sining pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo nga muni ang ginarason man sa mga negosyante nga dapat mabasaka man sang presyo. Siling nagligad ni Department of Trade and Industry Assistant Secretary Ann Cabochan ang Republic Act number 7581 o kanang Price Act mayara sang mechanism nga amoni ang magamando kung magapatuman na sang price freeze. For example, meron sang deklarasyon sang state of emergency. As of this time, wala pa man sang nakakita kuno nga mga sirkumstansya nga manginbasihan nga magadeklarar sang state of emergency kahit kung state of calamity para nabi kung nagalabay ang bagyo o kung ano man na nga kalamidad ang kalabanan na apektado gito sa Banwa. So muni ang rason o kung ano muni ginagamit abing basihan sang mga LGUs so kung sa aton nga national government sa pagdeklarar sang state of calamity. Sa idalom sang Section 6 sang Republic Act 7581 o kanang Price Act, ang presyo sang basic necessities sa mga area shall automatically be frozen sa prevailing price o kung ginabutang sila sa automatic price control sa idalom sa mga masunod nga mga sirkumstansya. Ang area ang ginadeklarar nga disaster area o kanyara sa state of calamity. Ang lugar ang gindeklarar nga yara sa idalom sa state of emergency. Ang privilege sang writ of habeas corpus suspendido sa muna nga lugar. Ginpaidalom ang area sa martial law. Ang lugar ang gindeklarar nga yara sa state of rebellion o kon ang state of war ang gindeklarar sa nasambit ang lugar. Kaya mo na nisabo nga mga produkto nga makabig naton basic necessities. Canned sardines in tomato sauce, luncheon meat, meatloaf, beef loaf, corned beef, ang processed milk, coffee, bread, locally manufactured, instant noodles, salt, detergent soap o kanang laundry soap, toilet soap, bottled water, candle, kag mga condiments. Kangay nagidamang sang langgaw, sang patis, kag ang ining fish sauce. Actually, pati sa maning fish sauce, kag sa man ang ining soy sauce sa Banwa. Kaya mo na siling naton, ati alos sa tanan na gida sa buong mga nagasaka ng presyo. I-check ka nato na sa latest sa daring monitoring sa ato na Provincial Veterinary Office. Kahit iso naman lang biya sa mga household sa Banwa, ang wala nagabakal sang karne sang manok, karne sang baboy, aba nga ginapungka na ginato na kung pwede pa man lang, inigid makasulod na diri sa Pilipinas sa Negros Occidental ang bird flu. Our provincial veterinarian yara sa Piyakalinya, Dr. Rinante Duzana. Live kita, Doc, sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erdin na mayong aga sa imo. Hello, Doc. Hello, Doc. Yes, Bombo Erlin. Good morning to all viewers and listeners sa imo program sa Bombo Radio. Good morning. Okay. Kumusta monitoring ninyo subong Doc sa presyo sang manok diri sa province of Negros Occidental? For 1 week, as of yesterday, nagnubo ang presyo sa dressed chicken, no? Ang average niya is 2 pesos and 17 centavos. Sa last week, 201 ang average naton. And subong 198 pesos. So ang pagnubo there is Southern Negros, pero ang pinakataas yapon nara sa Victorias, 250, no? 260 ang pinaka-highest. Ang Bacolod average is 210 pesos. So muna subong ang broiler chicken. Okay. Possibly nag-stabilize ang supply tungod sa pagpasulod ta sa mga dressed chicken from Region 6. Pila ganito, Doc, pesos ang ginanubo average? 2 pesos and 17 centavos 2 ang pesos. pagtubo. Ang weekly namon nga monitoring. First week ini, Doc, na nagdubo, no?
Yes, halos tanan subong nagnubo except ang karabif nga Okay. magpagsaka sa 2 pesos and 70 centavos. Mhm. Kag ang sa small nga egg amo na ang nagnubo ay nagtaas ka nag-increase siya 2 centavos, but ang tanan nga commodities in terms of meat and poultry products nagnubo siya. Okay. Ini Doc, daggen pasulod na naton dre ang halin sa Region 6 lang yan mismo. Subong ang MC6 ang DA nag-provide na dapat i-allow. So nag-harmonize ang Provincial Executive Order 22-9 and -10 sa national nga guidelines. Mhm. Pwede ka pasulod provided ang ilang source or origin may ara kita veterinary health certificate from the provincial veterinarian, Aha. shipping permit from the Bureau of Maritime Industry, kagang last ining rapid antigen test no sa flock sa mga layers or sa broiler farm 5 days before i-load ang shipment, amo na ang gina-allow sa government. And we Okay. have disinfection procedures dito sa origin kag diri sa aton sa destination. Mga pilang kulang dre Doc kung hindi kita magkuha halin sa iban nga mga provinces. Ang pinakadako naton itlog, no? As of yesterday sa report namon, mga kadlagan siya 2 million ang nagsulod ta nga balot. Ay nga itlog no from True Bread Co. Ang Okay. Batangas mga 735,000. Ang Iloilo mga 85,000. So from March 16 to 29, that's 9 days, no? Nga shipment. Mhm. So more or less 1.2 million for for 9 days. Plus ang sa Bantayan kadlagan ni siya mga 1.3 million ang nagsulod nga itlog. So all in all mga 2.5 million for the past 9 days. Oo. Ang balot ang pinakadako nagsulod is from March 16, so ginalaw sa province, mga 11 days, kadlagan na sa mga 671,000 ka balot. Okay. For the whole week lang na siya Doc last week. 11 days ang sa balot, 9 days ang sa eggs nga monitoring namon. Kay may mga disinfection procedures and cooking, no, immediate cooking ang balot. So we assign sang aton inspectors sa Bacolod, 7 ka distributor, Oo. Silay 2, Bago 1, Binabagan 1, and Escalante 2, Victorias 1, kag may dugang nga Bago. Oho. So mga 19 ka distributor ang ginamonitor sa amon mga inspectors to supervise sang cooking no Mhm. sa ilang bodega. So Okay. immediately dapat i-cook na siya, but ang isa ka drum mga gaunod sa 4,200 lang. Oho. Ang mga kaldero gaunod lang mga 200 pieces, no? So it's very tedious work, and we see to it na ang landing permit sang balot ma-monitor sa amon nga mga tao. At the same time, ini nga aton mga balot vendors ginahimo namon mga contact tracers, no? Kung sa COVID pa contact tracers, no? We register their vehicles, at the same time hatagan ID. Mhm. Dere Doc sa province, why kita dere mga bibi no para sa balot. May kita rice duck mga projects sa dugay na, but puro mga 10% lang sa balot nga consumption sang Negros ang ma-produce sa aton. Because, century-old ni siya nga industriya sa Pampanga, Luzon Mhm. area. Because may rice granary na dito. Then ang sa Patiros and Laguna. Okay. So kita, gamay-gamay lang ang ma-produce nga balot because ang
nahimo ni siya yung ilang business na gid. Oo. So ang policy dira Doc, pila ka days lang dapat halin sa nagabot diri nga maluto nila. Technically speaking, dapat pag-abot diri sa pier kag sa ila bodega within 1 to 2 days luto na. Okay. You know, ang balot kisa 18 days pa lang na, dapat 19 days. Pag-abot niya, kulang pa sa inadlaw. So, gina-consider mo na mo na as long maluto lang gid. Okay. Ang reklamo gani sa taga-Oriental, ang balot from Pampanga to Negros, pag-abot sa Oriental, luto na siya. Mhm. So, lain ang sabor because of this policy sa probinsya. That's why we will make an appeal tomorrow with the Department of Agriculture on these procedures na mabudlay sa manugbalot, mabudlay sa gobyerno ang mag-monitor, na mabudlay magluto sa balot. Okay. Pero Doc, ano madugay man ni siya how? Halin sang siya ang naluto? Ang dapat ang balot pagluto mo ibaligya dayon no kay ang iya siya ng sabor malain na siya. So dapat ang imong marketing system, distribution system effective siya. So may mga bisikleta na nga dalon ang mga tao. So diri gani sa opisina nagpila di sila, more than 100 ni sila kamanong balot sa bilog nga Negros Occidental. Oo. So we are planning to Pila Doc? 100 plus ka vendors mismo no sa bilog nga Negros. Including Bacolod na siya, Doc. Yes, ang pinakadako Bacolod City no. So we are consuming as much as 2 million per month nga balot. Ang pinakadako sa Bacolod mga 500,000 nga balot. 2 million, Doc, ang aton monthly consumption. Yes, ang natabo kay na-hold naton ang due to our first nga EO, February 28 to March 15. So, duha kasi man nga wala balot. So, that's why na-consolidate sa first shipment sa March 16 to March 27. Oo. Amo to nga almost 1 million ang nag-abot nga balot. Okay. So, na-maintain man nila naton, medyo naggamay, Doc, ang supply subong. Subong dako ang supply no, kada dako ang demand. Ang gina-appeal lang namon sa national dapat hindi niya pagpasudlo ni ang balot. Because ang bird flu gaagi na siya sa ducks. Ang ducks is asymptomatic. No reservoir na siya. So posible ang embryo sa balot nakadala sa virus. So that's why ang cooking is the best procedure to kill the virus. Amo na nga ginaubra. Ang isa pa ka problem is the disinfection sa itlog. Ang itlog gina-disinfect sa vinegar. Not all eggs nga 100,000 pwede mo disinfect. Ikadua, ang surface niya sa bilog nga isa ka itlog, palibot-libuton mo siya para maano sa UV light. So it's impossible. So it's a matter of technical consideration na i-appeal namon sa DA to disallow the shipment to Negros Occidental. Okay. So, mag-draft dira, Doc, sang letter para sa Department of Agriculture. No, we were invited by the DA because they have the management committee meeting by tomorrow. Sa first day ang poultry sector, sa second day, sa Thursday ang swine sector. So may meeting with the stakeholders, mga raisers, as well as mga drug companies, with the DA Secretary, Undersecretary, and the Director of Bureau of Animal Industry. So amon istoryahan sa and subong gina-istoryahan man isang local na nga organization sa mga egg producers nga they have to organize para may wait ang ilang appeal to the different government agencies. However, basi magmahal pa gid ni Doc, no, ang presyo? Hindi masa magmahal kay ang livestock is a private led industry. So sa pagtaas ang presyo, damo nag-venture
Like for example, swine subong, naka-recover na. Damo nagsagod baboy. Mhm. Ining sa eggs, damo man nag-expand, no, ng mga investors. So we are looking into new ventures ng mga possible investors sa Negros. Okay. So, kung hindi kita diri Doc makabaton, ang mga Albanwa abi diri sa province nga nagaproduce sining ano ganito, itlog sang bibi niya Doc ano, ang sa balot. Yes, ang itlog sa BBR sa La Castellana, bago San Enrique, may mga rice ducts nga project. But ang problem is the insecticide, Oo. pesticides. So unlike sa Luzon, ang lapad-lapad sa ilang rice field. So after harvest, ginabuyan ng mga ducks eh. Sa aton di, ang problema nakakalamatay ang ducks kay may mga pesticides. Mhm. So hindi masyado mag-thrive ang aton nga rice duck culture, no? So meaning So Doc, dapat we are looking into that. Oo. kung may fish pond ka Ginaw Doc na para sa bibi, sila lang gid yan no. Hindi sila nga biyang talamnan mo siya balasang humay. Pinakarga na siya sa isa kasalakyan, then danon na to sa may humayan nga naga-ani. Okay. Then after a day, kung hapon ikarga naman na sa salakyan, balik sa ilang nga balay. Kag dito naga itlog kung gati. Oo. Sa mo ng proseso. Makita mo na even in China, millions na. And Vietnam and Thailand, no? Ang may mga rice industry. Oo. So, pwede lang gali Doc, no? Nga inang hulmayan, gidya bala. So, pag-arab sila, pwede na mabuhay andra sang bibi. Yes, ang sa may La Castellana area, dugay nanda, gadlaga na sa mga 2,000 to 5,000 ka Okay. balot ang ginaproduce niya. Kag sa amon sa Paravets na mo San Enrique, may mga itlog nga pula man na ginaproduce ang mga Paravets. Oo. Kira sa San Enrique, no? Kay aside from balot, kay ang incubation mabudlay man mo. So that's why Dugay. itlog nga pula na lang sila. Salted eggs ang ginaobra sa atong Paravets. Oo. Ang salted eggs ganin naton Doc, diri abi sa Bacolod, kuan man ni no, imported no from other provinces. Yes, but may local kita nga source. Ang aton salted egg subong dadlagan siya 13 pesos and 13 centavos Okay. ang bili sa dire. Ang balot gani Doc pila 25. Ang balot 25, no? 25. Pero sa source na tag 11 to 13 pesos na. Oo. So may ara sila distributor, may ara sang transport cost, Mhm. kag ining cooking. So maginansya na ang vendor ang manugbalot mga 5 pesos. Oo. Okay. Di base ko ni kita diri Doc magbasulod, base man 30 na ni Doc. Well, ang ato ni mo na may other areas nga avian flu free na makuha. Okay. So may ari man diri sa Mindanao, sa Cebu nga area, Mhm. makakuha man kita. And eventually ang local industry amo nang madugang sa gap. Oo. Like sa una, ining ang baboy. Subong ang baboy 180 na gani sa San Carlos and sa Gaya 170 ang live weight. Ha? Mhm. So there are backyard racers nga naga-venture sini. Oho. So I hope with this eye-opener ni sa aton nga mga racers. As I mentioned, ini sila mga private ni sila nga Ang investors. Ang grabe Doc sa La Castellana pila ganito Doc, 10% lang sang aton consumption ang Yeah, ang produce total nila. balot industry sa Negros ka 10% sa consumption ta. Oo. So kung 1 million a month, kadlaga lang sa 100,000. Anong program dira Doc sang province? Kay ko lang tawon naton na hindi ka na muna yakabudlay mo no mag-raise ng bibi bala and then magpaitlog sa ila. At least siguro matutukan man nato ng aton self-sufficiency when it comes to balot abi in the province. Ang ginahadlokan naton di ng itik Pinas sang DA. So posible halin sa Luzon. Ang source naton sa mga ducks, ng mallard duck, usually sa Luzon. So
technically pinsar namon to protest for that for that Okay. project sa DA. Kay once gilakta mo ang mga ducks ng itik Pinas nila nga programa, amo na nakita namo nga dala sing virus. Ang sa Mindanao posible anang itik Pinas na kay halin na sila sa Pampanga, sa Bulacan, no? Kaya wala man migratory birds sa Takurong. Oo. So, suspect kami, gusto na mabalaan sa BAI nga nag-sulod na, posible anong itik Pinas nila. Doc, dapat may tubig gini, Doc, no? Not necessarily, ginabutang laman na nilag isa ng drum nga tungaon mo siya, makaswimming-swimming ang Oo. But ang namin may tubig it. May tubig gid dapat. Okay. So, subong mas gibahugot pa gid diri mga measures naton, Doc. Bali, Doc, ang manok from Luzon hindi gid pwede makasulod as part of our prevention sang bird flu. Yes, ang fighting cocks nga halin sa Negros, pag dalog sa Manila, hindi siya pwede kabalik. Okay. Kaya posible, kung naging bulang mo to, nalatnan siya. So that's the main reason nga hindi papasulod. Ang itlog sang bibi amo lang ni pwede naton, Doc, mabaton from Luzon. Yes, kay may kwan siya may national siyang guidelines, so we cannot oppose ang local law sa national law. Oo. Ang problema lang kay sila wala nag-harmonize sa local law. Kita lang gusto nila ma-harmonize. Ang gusto nila buhay alam nila ang ilang to virus, kita na bahala mag-protect sa atong probinsya. Amo na gani man. natabo subong. So, paano na siya, Doc? Kasi ang bibi nga hindi sila makadala sang virus, ang balot. That's why high probability nga may virus na siya. Correct. Kaya ang tanan nga migratory birds ara sa Candaba Swamp. Ang Candaba Swamp dira nag-transmit ang virus sa ilang mga ducks. Di ba? Yung mga migratory birds to birds, amo na natabo. So, posible nga kung ang iloy sang bibi nag-itlog, madala niya sa eggs kag nagdamo siya sa iyang embryo. Oo. So that's why lutuon kag disinfect niya dito. But the procedure is not technically appropriate. Hindi siya makapos, Doc, kasi sa pagkadamo-damo ka sini. Paano mo di ma-sanitize? Yes, abi na lima lang abi pulo, I think almost 1 million. Correct. Okay. Anong mensahe ni mo, Doc, sa mga poultry raisers sa the province of Negros Occidental? That's why subong ang tanga poultry raisers nagabulig sa gobyerno on how to do some mga action plan. Like for example, ang laboratory naton, unahon ginato na kung may mga kasulod sa aton kag i-test sa laboratory nga positive, immediately the government pwede ma-disallow kag pwede makasuhan, no? Ikapon nag-meeting na kami sa Amon Provincial Legal Office kag sa Amon Provincial Administrator si Attorney Diaz, amon na gina-enhance nato ng atong capabilities in terms of laboratory. Okay. With this, Dr. Rinante Lucena, thank you, good sir, sa time ni mo dali sa amon sa Bombaradi Bacolod, mayong aga sa imo. Yes, thank you. Good morning. Maraming salamat kaya Dr. Rinante Lucena, ang ato na sa nga Provincial Veterinarian sa Maya Negros Occidental. Nakabato na kita diri sa pila ka milyon na kabalot halina sa Luzon area. Kaya temo man ni ang abiso sa Department of Agriculture. Pero ang manok halina sa Luzon, ipagkitagya po na makabaton hasta subong. Ang ato na bing production na bala ang supply coming from pila ka mga LGUs in the province, hindi pa makatrespasser bala ini sufficiente para sa kabukusan nato ng consumption. Kaya tiyamo na isa sa mga kuana bala mga ginatrumpukan ay labi na kon gabi. Dason na butangan mo bala sang sinamak, no? Kag may asin. Asos mapadabo ka sa nga kaon. Pero hindi lang maggalapaw sa duha. Kaya basi matumbang ta wala bala pilas. So, mansig pangudalang kanay subong because ning pagkatuhawan sa bird flu virus
dito sa may Luzon area. Ang Department of Agriculture ay na siguro maghulag kung malukpan na bala. Ara na ya ang virus. Kaya kung nagpinagusto kita nagligad na pasulod sa pork and pork products coming from Luzon, for sure nakasulod man diri sa ato ng ganing African swine fever. Kaya na-detect man na dito sa pila ka parte sa Luzon nga nagresulta sa kaling sa linibo ka mga baboy. In fact, subong wa pa sila gyapon nakabangon kagamo ning resulta kun nga angati mahal man ang ining live weight bala sang baboy nga lindri sa aton sa may Negros Occidental. Amo ni subong tanan na lang gid nagmahal no. So ang budget naton medyo nadugang-dugangan gid kay nagsaka maskin na pagani ang presyo sa mga utanon nagmahal man na. Okay, nagawa subong at least na naganubo-nubo bala ang presyo sa manok. Sa presenta diri sa ato ni Dr. Rinante Disana, kaya nakabato ng Negros Occidental sang supply alin sa iba ng mga provinces sa sulod sang Region 6. 39 minutos sa nakaligada sa atak ng alas 8 sa aga. Pagbalik naton, report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Alin sa isa ka merkado diri sa aton sa syudad, kaya tinagpadayon na ni ang rehabilitation sang aton nga mga public markets. Sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay Ito sa nakaligad sa taknang halas sa 8 saga. Pabalik ka dali sa pagpangalaga sa nga palatuntunan na bombohanay big time. Bombo Flash Report! Isa ka motorsiklo ang nabongguan sa Galceros Basa dara sa Maya Banwa sa Nginigaran, ginapahayag nga patay gid ang rider suning nga motorsiklo. Sa piya ka linya, bumukal may defensor sa report. Kamin. Yes, Bob Arlene. So, isa ka vehicular accident ang nagluntad sa area sa Barangay Cargato, Hinigaran Bombarlin. So sa information sa kapulisan, ang involvado din nga mga salakyan ang mga isa ka series bus kag isa ka motorsiklo Bombarlin. So subong nga ginahulat pa sa kapulisan sa Hinigaran Municipal Police Station Bombarlin kung sila ang sakay sini nga single nga motor kag hindi pa gina-confirm Bombarlin, no, hindi pa ma-confirm kung ano ang status sa biktima o kung mga biktima sa nagluntad nga vehicular accident sa may area sa Barangay Cargato, Hinigaran, Bombarlin. Okay. Bombarlin. Ginbawian gid siya sa kabuhi mo, Carl? Sa subong nga Bombarlin, hindi pa gid ma-confirm sa aton sini nga mga kapulisan, no, kaya ra pasubong ang investigador sa field Bombarlin kag nagakandak pa sang investigasyon kag ang biktima Bombarlin tigil na dapatan ni nila sa nagkakaigo nga pagbulong pero wala pa sang final status kung ano gidang status. Yes, kung ano gidang status ang biktima Bombarlin. National Highway gini siya mo, no? Bombarlin na area ini sang barangay Gargato. So mo so mo ni kakati usually gid Bombarlin, no, ang galabay ang mga series bus sa area gid sang National Highway gid ini sila nag-agi Bombarlin. So Bombarlin nadugagan na lang ini naton nga information bangon nga nagapatigayon sa pagkandak sa investigasyon ang kapulisan sa Hinigaran Bombarlin. Okay, thank you again, Mama Carl. Para sa Flash Report, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Bombo Flash Report! Padamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor. I-check at nakaroon na dira sa Maynigaran Municipal Police Station ang ining status ng motorcycle rider nga muning nabungguan sa Galceros Basa nga agang dira sa Maya Barangay Gargato, Banwa sa Hinigaran. 9 minutos ang nabilin antas sa alas 9 sa aga magabalik ang bombohanay big time. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Paradyo Bombo. 2 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sang bomboharay big time. Nagligad ang tuig na perubahan sa Department of Budget and Management ang gining 150 million pesos nga financial assistance para sa syudad sang Bacolod. Ini ang pagagamiton sa improvement and rehabilitasyon sang tatlo nato na ka mga dalago nga mga merkado sa syudad. We have Libertad Public Market, ang Burgos Public Market o kanang Bacolod North Public Market kag ang Central Market. Amon ni ang ginhatag banwa sa idalom sang Local Government Support Fund o kanang LGSF kag biggest ini so far nga nabaton sang syudad sang Bacolod. So tulong nga on lang ini siya equally tag 50 million pesos ang pondo para sa may Libertad Market, Central Market, and then 50 million man ang para dira sa may rehabilitation sa Burgos Market. Tega patuma na inisang City Engineers Office Banwa kay kinanglano na giban ng mga pagpatahom bala at least pagpanami man na sang itsura sang aton nga mga merkado publiko kay inang kuha na kay sa dira tinagatinulo lang bala kag tapingon tapingon ang aton iso nga mga merkado so ang iba naton iso nga mga kauturan mas gana prefer nila nga magabakala sila for example sa mga supermarket kay ang aton iso nga mga merkado kuha na kay sa daw inigida mo na ka siling mo bala nga matinlo kag kamanayanaya para sa mga nagabakala dira sa may public market. So kumayara man lang sa pondo, mas mayo geda and gana sugura na ni subong ilabi na dira sa may Burgos public market. So temporarily butang lang na isagwa sa merkado ang ining mga vendors ara dira sa may Bacolod North public market para nga masugura na ining rehabilitation sang merkado. Kaya ti ang iba na ganin sa nga mga component cities lang bala diri sa Negros Occidental, pierde pa nila ang aton nga merkado because katahom kag matinlo bala, disiplinado man ang mga vendors nga sila mismo, sila man na nag-maintain sang katinlo
And ang classic example ang dirang syudad sang Bago bala. Ang syudad sang Bago katahom sang ilang merkado. Although maintindihan ginato naka-given naman nina nga mas madabo giman niya ang populasyon sa Bacolod, karamo giman niya sa mga nagakadto sa merkado, aga udto hapon sa gabi. But ti kung pwede malang malimpyo kag inang mabakod man na bala, nga hindi sila nga biyang may mga lugar dira may mga portion na dira nga mga nagatilinulo. Pwede mas maayo gid. Kumusta na to ang sitwasyon dira sa may Burgos Market o kon Bacolod North Public Market? Bobo Franz Andrew Burgos sa report. Come in. Yes, Bomberlin, no? So live kita diri sa buong sa may Burgos Public Market. O kung naman yung ginatawag Bomberlin, Bacolod City North Public Market, Bomberlin, which is subong arena sa likod nato, kung makita ginatong kung ano situation, ay sa tinalikdan ng mga inadlaw Bomberlin, paidalong, ini sa ginasiling rehabilitasyon, ana sila ning pampubliko nga merkado, especially sa minority nga bahin sa syudad sa Bacolod, Bomberlin. Makita rin nato ng mga stalls, no, mga temporary stalls, Bomberlin, nga ginpangbutang diri mismo sa Dalan Daniel Ramos, no. Dalan Daniel Ramos sa nasakupan sa Barangay 19, Bomberlin. But sa pagklaro diri sa mga vendors, actually ang ini nga dalan, Bomberlin, is part of Burgos Public Market ni Bomberlin, no. So doon na anda na lang ginatawag panigyapon sa Burgos Public Market, pero sa Barangay 19 ay ni Bomberlin na bilong, no. So diri nato nakita subong nga pero Bobo Franz sa kilid lang gid siya, no, sa merkado. Yes, Bomberlin, no. Kilid gid sa merkado kay ang posisyon ko sa subong Bomberlin, nagatalikod ako sa may naminhan nga bahin. No. So ari ni siya mismo Bomberlin sa may right ko ni, no. So tanaw naton sa may natungdan ni siya nga bahin sang public market, Bomberlin, no. Makit-an rin naton ang kalabaon gid sang Dalan Daniel Ramos. Do halos Bomberlin do gi-occupy gid sang nasiling nga mga stalls. Pero Bomberlin, in terms of numbers sang mga stalls, not less than 50 ka mga temporary stalls diri Bomberlin ang ginpang-install sang local government sa Bacolod, no, para may temporaryo lang gid anay nga plastaran ang mga vendors nga sa sulod sang nasiling nga public market, Bomberlin. So diri naton ginatan-aw kay sa aton gina-gather ng information, Bomberlin, ang mga vendors nga especially mga nagabaligya-utan, isda, karne, base diri sila na Bomberlin temporary nga ipagapang-plastar diri sa bahin sang Daniel Ramos. Way labot diri Bomberlin sa may Dalan Daniel Ramos, mira pagid sa may Burgos Street pagid, no. Dito na to siguro Bomberlin sa piyak, but as of now way pagid sa may na-install nga mga katawag nga mga temporary stalls, Bomberlin. Dili lang gid na exact sa may Daniel Ramos kay may mga way pa ni Bomberlin na human ng mga stalls diri, no. May pila pa lang diri ka mga units sang stalls ang may atop, Bomberlin. Daw damo pa ang wala pa naatupan kay sa aton diri nga pag-abot diri kay na ginamat-amat pa lang construct o kon ginapang panday pa lang diri Bomberlin ang pila diri ka mga asin, no, o kon bilang atop sa nasiling nga mga stalls, Bomberlin. So bali hindi pa gid sila makasaylo, no, pero ginasuguran na ining do mga kayang-kaya nga Bombo Franz nga sayluhan nila. Yes, correct, Bomberlin. So temporary lang gid siya, no. Temporaryo lang ni Bomberlin kay samtang nagapaidalom sa rehabilitasyon ng ining pampubliko nga merkado. Hindi pa ni Bomberlin matumod kung pila na ka bulan or pila man kung ano kalawigon ang ipaidalom sa rehabilitasyon ang ining public market, Bomberlin, no. So diri naton ginusisa man Bomberlin pledre ka vendors nga pila naman di ka delikada nga ari diri nga nagabaligya man sa nasiling nga pampubliko nga merkado. Do mo ni siya Bomberlin ang pinakauna nga kay gayunan nga ipaidalom liwat sa rehabilitasyon ang nasiling nga public market, no. Kay do estimated ganin nila Bomberlin not less than a decade ni nga antes naman liwat ni paidalom sa rehabilitasyon ang nasiling nga pampubliko nga merkado, Bomberlin. Sige be, basi may pila kita dira ka mga mapaan pulso, Bobo Franz. Yes, correct, Bomberlin, no, mga usisa kita dira, no. Ari diri sa ka vendor si Sir Ayan Soto. Sir, good morning. Live kita sa Bombo Radio. Ang sir, for how many years ka na di gani bilang isa ka vendor dari, sir? Dawig naman, mga 30 years ako diya nga ganang 30 years. Oh, 30 years. Alin siya sa una ya, diri ka na gid amo na gid kanyo. Oh, amo nagdak ako di. Oo. So ang parents mo mga vendors man rin, sir. Oo.
vendors man isang Burgos Market. Hasta nga dugin pasa-pasa na lang Oo. ang negosyo nyo. Oo, amo na sa natabo sa mon. So buti ikaw na ning gaman. Ako na lang subong ka manage kay Okay. well mas na. Oh, so bali subong sir din nimo ya ganing nga stall ganing imo yang balaligyan. Sa piyak nga bahin to sa may Piyak nga merkado o sa may piyak nga pertahan, may isdaan nga side ko. At por anong imo nga mga ginabaligya? Utan man mga langka, mga manay. Alcohol, yung mga sa uta pares man niyo. Okay. So bali sir subong tigay pa idalom ni sa rehabilitasyon ang Burgos Public Market. So ano man ang imo diri nga ma-react sir, ano man ang imo nga mambal diri? Ati mas mayo naman ganyan na kay mga atop sa sulod agad tinulo na ako maginulan. Tapos ang plano ni bate ko sa plano ni extension pa yung second floor. Do mo na bate ko bla mo. Okay man na gani para magtawhay man din tapos gutok ni kadan sa gwa. Oo. Isa pa gila nga kwan rason kaya ang customer sa mga di auto bla takan magsulod kay man kahigko sa merkado. Amo na mga ginapagsugo na lang nila, mga ilang nga kwan, mga timbang na lang nila. Pero kung maglimpyo ni sa merkado, siguro madamo naman yung customer sa Burgos. Okay. So ang nakita mo di sir nga problema ang atop kag ang floorings no? Ang problema gid ang atop, permiga tinulo kung mag-ulan, tapos binaha man din no? Gabaha kung magbasko ang ulan, gabaha nga di ang drainage supon nga daan. Kaya mo ang problema gid di samon kung magsigil ang ulan. Aga nga atop, gatinulo, tapos ang sulod bila kisa ang mga basura hindi malimpyo sa tsakto. Mas may tayo kung may maintenance wala nga malimpyo na sakay pero magtaho man ang merkado. So madamo ang manugbakal dire. Kaya ang merkado kung kaigkot loko ng manugbakal tamara na magsulod sa gwat lang gabakal. Especially pagkaon daan. Correct amo gina sa. Di dapat gilimpyuhon yung merkado. Okay. So sa imo to nga mga kaupdanan, bali sir ano pila di ka bilog ang asosasyon gani? Duwa na ding asosasyon. So din ka na bilog nga sa Burgos Market Brotherhood kami ha. Tapos ang isa nga asosasyon amo ng Burgos Association ng gidya. Burgos Vendors Association. Amo sa Burba. Burba ano ganing inyo ya? Ng Burgos Market Brotherhood na dahil amo niya. So bali sa inyo nga asosasyon sir may pila ka mo kabilog dira nga mga membro ya? Sobra na kada 30 kabilog. Okay. So estimate mo di sir may pila gid ka mga vendors all in all sa nabilong diri sa sininga merkado sir. Sobra ang aga negosyo sa sulod ya way man gulo kalabot sa gatos kidang sa ano kay damo naman naglutat bangon sang kapigadohon. Pero ma-occupy nila tanan na makapisto na di sa tanan kung luyag sa puno gito puno na tanan mga balaligyaan sulod no? Oo. Ang gabaligya amo na ang gabaligya sa sulod pagwao na disla na temporary samtang gina-renovate ang merkado. So pagkatapos ang renovation amo na guro yung babalik naman na sa sulod. Wala lang ako kabalo kanong plano sa syudad. Okay. Basta mo na sa. Okay. Pero sir, may idea ka kung saan mo masugod pag pangguba? Nasugda na sa bongo. Actually sa piyak to, gasugod na sa ginaguba to katop atong kahit sa nasunugan sa una laki ng sunugan ng sulod. Kinakayo na nila da. Matamat na nila. Ginsuguran. Ginsuguran na da. Asa sa piyak din ginsuguran naman daw. Pero estimate sir, mga pila ka bulan hindi matapos? Basta ang kalkulasyon ni duwa ni katuig. So no sa kaging pamangkutan ko nga kontraktor dayo kung engineer da kay may nakagid yung mangkot mi kumpla katuig nga kontratas na 2 years di ko ng contract sa merkado nga tapos. So bilog man nga merkado nga brahon nila. Hindi lang ni yung Burgos, tatlo man ka merkado sa Center Market, kagang Libertad amo na bateko. Pero do ang Libertad yati do medyo manug tapos na ya pero ang Burgos amo pala ni pagsugod. Amo pala pagpusan ni. Pero ang ini nga mga stall sir, sa imo nga pagbulubad pa may pila ka bilog ni. Ama boy si pinta dira. Hindi man magsobra sing. Hindi man sa magsobra. Okay. Pero sino na din pwede maka-occupy? Maka-occupy din gabaligya sa sulod. Mga malugutan. Ang kutob sa sakop sang renovation, sila na diyan ay pasaylon temporary nga diri sila sa Guanay para may balikaan sila. Okay. Pero sir nang ano ni nang saan di sila mag-transfer diri? Wala pa man na mabalaan kasi wala pa man kasugod sa sulod gid nga silang pagwa na sila. Depende na kung saan order sang local government kung magwa na sila okay na. Magsugod na to sila obra sa sulod, amo na napagulo sa mga vendors. So sa bahay niyo sir nga mga manugbaligya, dalos laban pabor gid nga ginpaidalom sa rehabilitasyon. Pabor kag sa hindi pabor way kada may memo kay mo na yung plano sa syudad. Correct. Dapat upod ka na lang kung anong plano sa syudad para nasapon tanan. Di mayo. Kiti subong mo iban way may mga violent reaction. Wala man. Wala man. Pabor gid sila. Okay man lang sila. No choice. Yes, Ma'am Berlin. Na ano na rin sila, na-orient na sila. Sir, na-orient ka mo sir nga san lang. Lawig na. Way pa din basta way pa election na ligat. Wala na naman. Uwas ang December pa. Last year pa galing. Last year pa na-orienta na mo ng plano sa gobyerno diya. Nga limpihon kayo ng mga ang merkado. Amo na plano gid yan. Na-orienta kami tanan na. Di ka balo naman kami kuno mga tabo sa amon. Di okay man lang gyapon na. Mas mayo man gani no. Mas mayo naman gani.
Kaya siyempre daan sa sagwa pa lang daan sa merkado, do di na magkalamong ano, do tama na kadaan, no? Oo, tama na kadaan laway lokon. Sumayo na kayo makayo, mataho man ang atong merkado. So, anong reactions mga Bomberlin? Hindi lang ang wet market, no? But bilogid sila, pati mga bloke-bloke bala sa pangilid. Bali sa Andrea sa kilid ya, ang sagwa ya. Madala ni. Why lang ko idea basta sila sa sulod man lang Sa sulod ng sa sulod ng anay. Why nila abot ang sagwaan na din mo. Ang ilan nga plano na sa sulod Oh, ng sa sulod ginaunahon. Ang guwabili na diyan ay. Okay, kailangan ni pagilaptan. Sa wet market, bali. So, Yes, si Bomberlin. Sir Ya, dito siya sa wet market, gid, no? Sa din kagikan sir sa wet market gina sa ano gid sa piyak section, sa isdaan. Sa isdaan kagid. Isdaan. So sa piyak sa may ano siya Bomberlin sa may paist na nga direksyon bala. Oo. Sa piyak sa nga bahin sang Burgos Street, sa Burgos Street kid Bomberlin. Sir, may mga stalls pag ito nga pangbutang man no? Wala na. Wala na. Wala na. Kaya dason pa na sa pagkatapos dito naman na to, kung magsugda na to sa piyak, dito naman to butang ng stall naman para makagwa naman sila sa piyak. Matamat lang. Matamat na. Oo. Okay. So bali Bomberlin ginabaki-baki lang gidanay no? Mm. Inamatamat lang gidanay ang guba dire para ma-rehabilitate bala Bomberlin para matamat. Actually Bomberlin makita din nato ng mga atop sang merkado sa diri nga bahin. Do tama nagkikadaan bala Bomberlin. Gabok na gid, no? Bumandro. Correct. Gabok nakikita mo Bomberlin no. So do dapat tagaan na ginisang nagkakaego gid nga tension sang city government Bomberlin no para ma-address dire ang concern sa mga vendors dire. Kaya syempre Bomberlin ang by the way sir no. Kamusta din inyo? Garanta ka mo din no? Wala man arkabala. Arkabala lang. Arkabala. Mm. So ano pilang inyo nga mga ano na Di sir? pulo, may 20, depende Sa sa pila sa kadlaw? o adlaw na. Kapano ko arkabala. Adlaw nang Adlaw. hindi mga sinimana. Hindi adlaw kapano. At least medyo mo lumagaan. Oo. Okay naman lang sa mo. Tapos pa may illegal ti maghimos kay paigad na. Okay. Pero sir sa imo nga estimate subong kamusta din inyo nga negosyo tido naka ano man din naka Amo mong yapon, hindi ka man di magasinso gid kung amo nga negosyo mo. Wala basta may importante makapiyan-piyan ang mga taon alam. Okay na. May income Kung ka lang di na amo sa adlaw. nagnegosyo para mga taon gid. Taga din kagid ka sir. Dire ko sa barangay nente. Dire ko Edad sa mo gani? Burgos. 36 ako sa Pamilyado na? wife lang single. Okay, sige. Bumandro. Si Sir Ian Soto. Yes, Bomberlin. Medyo mahina gid ang signal ninyo dira. Abi ipa-share abi kay Sir Ian ang sitwasyon abi nila dito sa isdaan bala. Sir, so sa inyo nga eksperyensya no sa pila naman din nimo katuig nga tiner sa mga nagligad nga 5 ka tuig antes siniging paidalom sa rehabilitasyon. Kamusta ang inyo mga ang sitwasyon sir, inyo experience sa inyo to nga pwesto dito? Okay man kami na wala kami na budlayan na kami pag-declare ni Duterte na ang sidewalk bala, limpyon, na dito na kami napiktuhan. Nga nawad-ana guba gid ang pangamo pala nga buyan. Amo gito nga tanang kami gipasulod, ginawa nang gid ang dalan dito kami napiktuhan. Sagwa ka mo before. Sagwa gid kami nga baligya sa dalan gid kami. Sidewalk vendor kami. Amo gitong dako nga nagapikto sa amon pala nga buyan. Okay na lang kay subong ite mga sokay na mo gatulton na lang gid ya. Then sa una nga sa dalan kami bisan sin ulang mabakal sa amon. Kaya kung sa sulod kagid na tulto kagid mo. Do ka putay na blate. Wa ta may mo kay mo nang ya sa gobyerno. Bomberlin. Nga affected sila, sagwa sila sadto. Sir nga apektado kamo kay because nga to kami sagwa no. Apektado gid ite una nga bes. Ang amon baligya ipasulod to, ang amon sokay nagtalang na way nakatultot ang imbis nga gabinta ka tag sa kalibo makabinta ka lang 200 okay na. Dako gid ang diferensya. Duga nga pag nagabot ang pandemic, ako outro pag ito na naglain na gid sitwasyon namo. Okay lang makapinpiyan man. Okay. Bomberlin. So nami gid ako mapataho mangining merkado. Nami pa gid siya kon inang ma-double story siya bala Bombo France. Kay para ining iban nga niyo mapasaka sa babaw. Kaya total yung mga customer yung mga manugbakal tultulon malang na yan nila kun dito yung section Salamat, ang sir. kinanglano nila mo. Yes, correct kay Bomberlin no. So si Sir Ian Bomberlin naghali naman siya kay because may mga obligasyon man siya Bomberlin. Well, mayo man no kay subong Bomberlin din sa barangay 19 wag kita diri may nadakpan nga mga barangay officials bala na makatag pagit Bomberlin sa mga lehitimo diri nga impormasyon to sa muning rehabilitasyon diri sa Burgos Public Market Bomberlin. So at least Anyway, mga vendors diri aware sila ya. Yes Bomberlin. Anyway, kung paro na bala, dara sa Libertad, bala kung magamit na actually ang second floor, ang mga manugbakal, yaba mo, France, manultol man lang na sila, ya mo. Correct. Kundi na to yagan silo ang ilang ginapangita, nga balakton. Yes. Amo gid.
Ang magit Bomborlin kay kung tanaw nato ng sitwasyon sa Libertad Public Market, tama naging ka-crowded Bomborlin, especially kung kagahon. No, every time nga magbisita tato bala, ang dalan Bomborlin hindi na bala malabayan. Because nga ang mga vendors ang sa buwan na tanan nga do na occupy na gid ang half nga lane sang dalan. So isa pa daan Bomborlin hindi na daan one way mo, no? So dugan silugat taday kinada mapadagko man nga mga salakyan o kung mga gagbay man nga mga salakyan nagasilugot anay kinada Bomborlin mismo dragi sa tubang sang Libertad Public Market. So muna nga isa sa mga concern. Yes, Bomborlin. Nagasaga iday na bala, no? Correct, ang parking area da Bomborlin do gaginuto kinada, do nagakakulang kinada mga parking area. Well, hindi taman na sila babaso lang aton nga mga kauturan di nga nagapamakal dara bala. Siyempre may mga negosyo man sa Bomborlin nga ginalagas ang oras bala nila, no? Amo na nga agap sila nagabangon, mangumpra kay pagka ulo adlaw ilan na lutoon kag baligyaman sila labi nga mga palaligyan daw kung ano nga mga sais ng negosyo ng Bomborlin ang ilang ginapanagiyahan. So diri sa Burgos Public Market, Bomborlin okay lang na diya ganing dalan sa ginatindugan nato which is sa muling dalan Daniel Ramos. Kay isang kung nadumduman nila itong Bomborlin isang wala pa rin pa idalom sa rehabilitation. Ang iniyang dalan Bomborlin do okay lang gid saya, no? Kasi tadto gid bala ka mas accessible gid bala for tanan nga mga size mga transportation. Kaya because Bomborlin do ginhatag man di ang ining area sa mga vendors man kay para sa ilan ni Bomborlin do diri man na sila mangin komportable man bala, no? When comes sa pagplastar sa ilan nga mga baligya kaga ang hindi bala makompromiso ang both sides sa mga vendors kag mismo ang mga nagalabay diri nga mga salakyan Bomborlin. So, ang mga vendors paborable gini para sa ila. Yes. At the same time, para man sa mga manugbaka, labalabang mo France. Correct. Anyway, ko nina, may political will, gidya, ang mga kandida, ang mga opisyales ni naton, masunod ba lang na yung mga pumuluyo mo. Anyway, ara ang ang gobyerno naton, para nga magtalana, dara ko na mga pagsulundan, isinugid at bigay ngayon ni magsulod. So mayon ni at least nang suguran na ang 50 million na Bombo France dako-dako ng malabutan sina eh. Yes. Correct Bomborlin, no? Ang 50 million pesos for the rehabilitation. Damo na ina Bomborlin makatuan kung gamito na ginabisa yung tsakto ni Be nung paggamit bala. Kung sa rehabilitation is for rehabilitation lagi sa siling mga public market. Syempre Bomborlin tanaw nato ang outcomes ng sinibing ng mga projects is for everyone manig na pod makabenepisyo mo, no? Mismo ang mga local government o ng mga local dring nga mga leaders diri sa ato Bomborlin, syempre sila man na balik yapon ng pagpaitadong sa sining rehabilitasyon, but also sa mga konsumidores ng Bomborlin kung mga nugbakal diri, especially sa mga vendors, no? Both why gid lasang masiling naton bing malubi bala ko mapierde. Basta ang kwarta nga sa gobyerno ginagamit ng sa insakto ni nga pamagi. Bomborlin ti maabot na ni subong, no? Nakataman mismo sa kahibayan sa mga vendors, especially sa pagpidalom sa sining nga merkado sa rehabilitasyon kay makita man nato Bomborlin nga duwa gid may mga violent reactions or wala gid ba lang nagapamalaba ay kabaluan sila Bomborlin sila mangyapon makabenepisyo sa nasiling nga proyekto sa gobyerno Bomborlin. Kaya lang tawa bala, nakagabok ang Burgos Market, Bamuandro. Amo na sila nila yung makasandad ka, matetanos ka. Amugid, Bomborlin, kay isa pa dati, ang mga, pa na didahan, mga, ang nasa loob, di bala, ng flooring stay ng Bomborlin, ito hindi naging manami, because danaw na perme, especially magsunod ka, di bala, kung di maayong panahon, bala, kung maulanon din panahon, nagabahagi na Bomborlin sa sulod, no? Especially daan ang ginawa gani nga wet market kay siyempre ang mga baligya dapat consider as mga fresh ba, no? Especially mga isda, utanong, no? Kay ang ginalagay sa Bomborlin sa mga manugbakal fresh kagid, no? Sa isda or sa karne o kung sa mga utanong no? Sa mga prutas. Dari Bomborlin, mga major daan ng mga products ang ginabring sa Bomborlin, mostly mga organic products, mga utan, prutas, no? Amungit na di Bomborlin ang kalabanan naton di nga mabakal sa dire sa Burgos Public Market. Pero may tumatong Bomborlin ibang nga negosyo, no? May mga kapihan dire, no? So, na dire Bomborlin ang present dire ng mga businesses
especially sa sininga pa publiko nga merkado diri sa Dalan Burgos, Pumperlin. Hindi man gini siya mapalapad agad kay tilimitado ba lang ang space dira sa palibot. Pero at least Yes. inang ma-assign gid bala ang ining mga market vendors kung sa gid sila yung section. Masuwart gid sila bala maayo Bobo France. Correct. Pumperlin. Okay. Sige, kano nag-fluctuate ang signalan ninyo dira. Thank you gid, babuan ko. Pumperlin. Yes, Pumperlin. No? So, nag-ano ato nga signal. No? Init. Yes, Pumperlin. Okay. Okay na? Sige, Yes, yes. sige. Thank you gid, Bobo France. Yes, Pumperlin. No, live diri sa Burgos Public Market. Inis Bumbu France sa Burgos. Para sa Basta Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbu. Madamong salamat kaya Bobo France Andrew Burgos sa direkta dira sa may Burgos Public Market. Si Bobo France Andrew Burgos sa Burgos Market or kung sa Bacolod North Public Market kaya tingin na siguro na subong ang ining rehabilitation na sa merkado aba na dayaw ba naton dira sa mga market vendors kati syempre ati sino pa biya dira ya mapagapamatok ka para gid sa inyo dira nga kayuhan hindi lamang sa kayuhan kag sa comfort man wala sa mga vendors bata syempre sa mga manugbakal man dira ilabi na ako mga nagaulan-ulan na balasos nagatilinulo lang kag nagadanaw-danaw so inang kuana siya bala marigma ang iba nato no sa mga kauturan daw gapangalang-alang magkato sa merkado and mas gonna prefer nila dira sa mga turotapangko lang balang sagwa o kung nagapamulya na lang sa maya supermarket. Anyway, kung magamit ni isang gusto, ang ining 50 million pesos para sa Libertad, may 50 milyones man para sa Central Market, may 50 milyones man para sa Burgos Market, dako na ni ang malabotan na sini. Kaya aminado kita hindi man gid mo na sila nga beng mapalapad pabala ang merkado, given sa limitado man ang space sa palibot. Di ko na pwede man lang pasaka or dugangan na dira sa second floor abi. Mas mayo gid anyway mga manugbakal tultulon man lang yan nila yako na din na to ang ginapwestuhan sa balaklo na nila. Alangan man nabi mabakala kadra munggo way dira sa dalom ang munggo ato do sa may second floor hindi ka to magsaka. Kaya mo na ginapangita mo. Anyway, yara lang din na siya sa management bala asang space nga available para sa mga vendors. Ang importante dira mabakod gagaway sila ginabaha, away nagatilinulo kung mag-ulan kag malimpyo man because ti pagkaon na ginabakal nato na diri ang kulang mo gini ang sanitation. Kung mahimo man gani sang iban nga mga LGU sa katahom mala malimpyo kag mismo mga vendors Manila ang disiplinado bala kag nagapanglimpyo sa ilaya dira yang pwesto ay muon man naton diri sa maya syudad sang Bacolod. Kay di ba hindi na excuse yang siling yang highly urbanized city ka ang imo yang merkado hay do mo na siling naton na tapingon bala kag gabok. I-check naman nato ng iban pang mga merkado ang gapay dalo man sa rehabilitation. Sabi nato na sa mga public affairs sa programa diri sa Bamba Radio Bacolod. 24 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 9 saga. May pahanumdom ang Bacolod City Police Office sa mga gas stations, mga fuel stations sa diri sa syudad. Ilabi na sa inyong management. Kasunod man sining hold up allegedly natabo dira sa isa man ka gas station kahapon isang kagahon sa may area sang barangay Alihis. Ang natabo na binadiri tingin na lantap inside job kay tingang dulungan gid mga empleyado no. Hindi ba naguro pwede? Do ka bahol man sila yang sugilanon nga dulungan gid mga empleyado yang magpanyapon. Magwa dira para nga magpanyapon. Tinakaibalo naman ikaw yang or sila nga may kwarta na dira saya sang cashier pati sa vault. And it is impossible banwa nga ang income sang isa ka gasolinahan
tingubon mo sila sa pila ka adlaw. Hindi bala ang ginahimo dira sang management pagkahapon niya automatic ginadeposito ina sa bangko. Hindi siling gabi nga ti pagka-Biyernes na lang ni Tipuno na. Lason taguon mo lang dira sa vault. Ilabi na nga ng mga gas stations kalabanan ti wala man sa mga security guard. And inigid na siya safe na pila kadlaw na dira tipunon mo lang dira ang kwarta. Lason pagasunod ka pa yung adlaw pero suninti siling sang tagiya. 3 kadlaw nga ara lang dira ang income nila bala nga daily. That is why nga ginabanta 1 million pesos nga cash ang ara dira sa vault. Hindi posible man na guro nga ikaw ya dira ang tagiya kada sa ibo ni bilog ka negosyo. May idea ka na sina kung pila ang imo inadlaw nga income. Di kung ina ang matilingob na abi, amo na siya kadako ang income nga nagatingob dira. And for sure sa mga may franchise diri sa mga gas stations, hindi sila magkumporme nga ang imong income sa mo ng adlaw, hindi mo pag-deposito dayon sa bangko. Amo na nga mayroon diri sa panumdom ang Bacolod City Police Office. Ilabi na subong basi may mga nag-regroup pa naman bala kag mayara pangadaan ka modera sa mga empleyado man nga mga dishonest man bala. O kung alibay la na nila, palusot la na nila, ya kag paagila na nila kung abi nagulo apply dira bilang empleyado, bilang pump boy abi. Pero ang motibo sila pagka sa ulado na ganisang sitwasyon, mangita na dito sa mga upod nyo to mga hold up men bala. Kaya nagligad pila naman ka mga miyembro sang ining ginapahayag notorious nga robbery group diri sa aton sa syudad. We have this Aki Quadra robbery group nga siling na dismantle na kagat kay kadamo sa mga nagkalamatay sa ila. Mismo ang leader sa Aki Quadra robbery group amoning napatay na. In fact, wala pa man ganit diri sang suspect hasta sa sining nga mga tinion banwa. Pero kung amo naman yung mga nagkakatabo, diba, siyang iba na dara, hindi ba naton siya ni ma-discount ang possibility, diba, si gamiton ba sa eleksyon? Pahilayo lang, pero hindi pwedeng ma-discount ang possibility sa ngaton siya ng mga otoridad. Kung sa probinsya, sang Negros Occidental, nabungkag naman ng ipugon robbery group, aman ng isa sa mga notorious ka nag-operate sa may kabanuwahanan, ilabi na dira sa may Southern Negros. Batagligad to, tinakalabot man ganin sila diri sa syudad, mayara sila sang gensulod ang balay dira sa may barangay Villamonte. Is there a possibility nga kung igni ang kaymuan sang isa ka organisado abing robbery group, may mga nag-regroup naman? Kaya kung walang taon na ton, pero naka mga miyembro sa Aki Quadra robbery group, ang mga nagkalamatay. Sino ayan na nagbulos kay Aki Quadra? Kung robbery group ang may kaymuan o kung may mga nagaplado, abing magahimo sa sining nga mga katuntuhan o kung ang mga krimen nga mga pareho sini banwa. From Bacolod City Police Office, Bombo Carla May Defensor. Sa report, come in. Yes, morning. So, iga-intensified sa BCPO, Bombo Erlin, iga-intensify nila sining pagkandak sa pagbantay diri sa Bacolod City, Bombo Erlin, no? Kaya regarding sa nagluntad man nga pagpangawat sa area sa barangay Alihi sa kagabi, Bombo Erlin. So, amo pa nila sinigi nakandakan sa investigation, Bombo Erlin, kagang ginatudo diri nga suspetsado, amo ang empleyado man mismo sa isa ka gasolinahan. No,
Kini ang diri sa Bomberlin hindi lang mga bangko ang ila sini nga pagatutukan tagid Bomberlin no kag ang ila naman sigo nga pagatutukan dugang nga pagatutukan ini nga mga gasolinahan Bomberlin sa pinaka mga sinimana bala nagataas na no ang presyo sa gatong kag ini ang gasolina Bomberlin no kun ini gatong hindi madula sa isa sana nagakahanglan hindi nga gatong Bomberlin kag ati Siyempre, nagadugang man ang income nila, no, Bobo Carl? Sakto, gid nagadugang ang ila sini nga income Bomberlin sa information daan natin kagabi nga mayara sang nadulaan o kung kawatan nga gasolinahan kag worth 1 million Bomberlin ang nakuha nga kwarta ti kadako gid Bomberlin no so abo ni ipaabot ni Police Colonel Thomas Joseph Martir sa iya sini nga mga Chief of Police Bomberlin diri sa syudad sa Bacolod ang mga gasolinahan sa pagbantayan Bomberlin. So in regarding naman yung Bomberlin sa kawatay during election time, so hindi man gid iniya normal Bomberlin no gakatabuan lang gid yang mayara sang kawatay nga gakatabo pag ining case sa area sang Barangay Alihis at hindi man niya related sa election ang natabo Bomberlin kaga sa mga grupo naman sa subong nga daan Bomberlin na wala sila may nabaton pa nga mga information nga may naga-exist naman nga mga robbery group diri sa syudad sa Bacolod Bomberlin kaga sa nahibaluan naton ining si Aki Quadra Bomberlin no nga mayara man sa nga grupo before si wala naman ini na nadula naman ini sila Bomberlin kaga ini ginabantayan man sa gihapon sa aton gani kang miyembro nila nagkalamatay do anom na sila no tandaan na Bobo Carl? Yes sa Bomberlin kay ang una to do apat ini sila ang na-involve Bomberlin o ko na nagkalamatay Bomberlin kapos na sundan tagid sa ila sini nga kaupdanan sa subong wala sila monitoring pero ini gina-check yar gid nila para masigurado nga wala sa mga robbery group ang syudad sa Bacolod Bomberlin kag ang regarding naman niya sa Ipugon Group Bomberlin ini daw wala naman gid ini sila sang information regarding sa Ipugon Group daw dulaon na ini gani sa ila sini nga listahan kay sa pagkabalo pagid naton Bomberlin ang leader sang Ipugon Group ati ari na ini siya sa na preso naman ini siya pero sige sa gihapon ng ilis niya nga monitoring kasi kung nag-regroup ang mga nasabit nga mga robbery groups Bomberlin ining Aki Quadra group pag ining Ipugon robbery group Bomberlin pero sige sa gihapon niya nagkalamatay itong mga ginpatay galito mga miyembro nila and then si Francisco dira sa Negros Occidental District Jail preso kasubong. Yes, Bomberlin ati ina-preso naging siya kagwa kay hindi lang attempt no gwa gid ini siya mismo sa jail Bomberlin ti maayo man kay tinadakpan ini siya pero mga upod niya sa pagwa ya sa jail ako nagwa ini siya sa jail nagkalamatay ti duwa lang ini sila ang nadakpan nga buhi Bomberlin. So Bomberlin pamatian bala nato ng pahayag ikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kay may natabo na tungod sa alis regarding sa gas station no wherein ang suspect man is former employee Manila no so I think robbery will be filed today or maybe tomorrow or maybe 5 years siguro I think almost 1 million ang kuha niya former employee man siya so we will be intensifying our police visibility efforts kay mga hindi pa lang sa mga robbery cases but we will intensify kahit kadamo na sa mga kadalagan mula sa election nga gawin mga activity kagahon, hapon, gabi so we will double our efforts in possibility. So I will direct my station commanders to coordinate with the stations hindi lang kayo mga bangko ang ginamiting namon hindi lang yung mga establishments include na ng mga gas stations para kita sa mga measures on how to prevent those incidents. So far though, ang natabo sa to sa alis hindi man to related to election. No? Ang suspect identified naman, ang cases will be filed against them anytime today or tomorrow. So ini sa mga nakatabo, sir nga ini nga pagpangawa, ano ini sir? Normal na ini siya sir kung election time? Hindi man na siya normal. Palo ka siguro may pangangailangan man ng mga tao, may bigado man siguro, that's why but we will be doing our rounds na intensify na mo na visibility.
para So sir, regarding naman ni sir sa mga groups diri sir sa Bacolod, may ara sir nga nag-exist sa subong sir. Kay kag wala naman di sir si Aki Quadra sir, may ara sir. So far, dinamonitor ta ba man na kay sa una may mga cases man dito mga martilyo gang. So di na remote di ba si bala mag-strike naman di. That's why ang ginanaton ginapupusan no. Ang ating patrol cars na standby sila sa mga establishments. Ginaboy na ng pag-stay nila long sa police stations. Maximize visibility kapag wagi kami para ma-preventa na ang mga cases. Yes sir. So sir, man ini sir sa inyo sini nga pag-investigar sir kasi kung nag-regroup ang mga members sir. Monitor man na. We continue monitoring those personalities naman. So, wala pa man ta information no. We will check on that. So iniya sir kasi kung mga taga-province man sir kasi last time sir dumayara sa nga grupo sir nga Ipugon group sir. Ang una pa man ang mga grupo, I think gina-validate naman na subong kung existing pa or hindi na sila existing ba si ano na sila no, i-delete na sa list. So far daw wala pa naman kita na monitor about that. Ngayon kita mo as your CPO personnel dire, i-try na sila no to maximize visibility no para ma-protection din sa aton tumuloy. So, avoid gina-terme, no? Hindi lang kay kung may activity kita or pista minatay or what, no? Avoid gina-bringing expensive jewelries, expensive na mga gamit like laptop, cellphone. Avoid gina while walking. Mag-aligmat gid. And hindi ka magkanto sa mga madulong na lugar, nga ikaw lang. Always be with a group of people para hindi ka mabiktima sa mga go to your nearest police stations or mga patrol cars na ara palanda sa dalan, ngayon lang assistance if may problem. Okay, Bomo Carl, kag sundo na ganila kuha ba lang income nila, i-deposito nila dayon pagkahapon. Yes, amo gid Bomberlin, no? Hindi lang ini sa mga gasolinahan, Bomberlin, pati sa mga establishments ko lang nga ginabayaan nila kada gabi, Bomberlin, nga wala sang guard. So siguraduhan gid lang ila sini nga mga benta, no? Para at least nga hindi man sila mamierte kag hindi sila mahasol, Bomberlin. Amo gani man actually iba na dira mo Carl, udto pa lang ginakuha na nila. And then pagkahapon kung ano naman before bala mag-close ang bangko, ginamba-deposito na nila hingagaw. So ang bili na draya, asang nga mag-close na lang sila sa gabi. Sakto gid Bomberlin, no? Para at least wala may magamit man ini sila nga pang sinsilyo kung sino ang ila sang nga magina customer, Bomberlin. Siguro doon na lang gid para at least wala sang hassle, no? Ang ini nga mga ang ila sini nga mga establishment Bomberlin. Mo gani ba na kaya tamo na bala siling subong? Basi kuha man lang gid sang robbery group ang nagakuha na diri, nabanhaw abi mo Carl. Pero tayo siyempre, iba na dirabla, matinding pangangailangan. Pero kung kita empleyado, ubra lang kita sang tarong. Ubra lang kita sang maayo. Kaya tuod, dari makakuha ka sang kwarta kung inside job ang ining natabo. Pero ini ba na magdugay? Kaya kung mo ganigin pangabudlayan bala, hapos ang ina madula, Bombo Carl. Yes, sakto gid Bomberlin, laing gid ang imo sinigagin pangabulayan kaysa giging kuha mo ang pakahapos lang Bomberlin. Kag badakpan ka bagid dira kay kalabanan nga dal may mga CCTV camera. Abo nga kung mag-install sila CCTV camera, dapat functional gid. Hindi nga dekorasyon lang bla. Amo gid Bomberlin, dapat sa mga establishmento dapat activated giniila sini nga mga CCTVs camera, hindi lang nga design lang nga may mamba lang nga may CCTV kay ini dako man ini nga bulig para sa ila ini nga mga CCTVs Bomberlin. Kanami gisang camera mo no. Amo gid gani. Nami gyud kung high definition mo mukal no. Yes, sakto gid gani Bomberlin. So mayo gid Bomberlin no, kada alerto man ang aton sini nga mga kapulisan pag kita Bomberlin. Thank you gid Mamo Carl. Bomberlin na mo yung report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo na Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. So, manisig panginlaman lang nga dira, hindi lamang sa mga gas station, sa bata, sa tanan sa mga establishmento, ilaban na sa mga income dira.
hindi pagibili na or pagtingubo na bala nga pila ng kadlaw ang imo income maara lang dera. Kaya so ampay-ampay gid sa mga hold upper kon na mag-atake sila. 40 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Ug na nagatabwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!